Amoy ning kilala ni Via nga tag-iya sang construction firm. Kadako galis ang amount. 13 million? Kagamay nga project? 13 million, kid? Oh, si Via. Oh, hello. Rodrigo, wala mo pa mapirma nang ipadala ko nga kontrata sang kilala ko? Mangita ko sang lain. Ara naman tabala sa mangita sang lain mo. Anong problema, haw? Kadako sang sukot sang kilala mo. Nga kung akong patanawon, pwede gani ni sa 5 million. Pero sa kilala mo, 13 million, gid? Bulig mo na lang ina sa firm nila. Gani, sige na, pirmahin na. Hindi ako. Ano? Mangita ko sang lain nga firm. Hindi lang ini. Puwerte ka mahal. Nagpasalig na ako nga silang kuhaon mo. Pakahuyan mo gid kuya, ha? Oh, Via? Pero... Pirmahin na ang kontrata, kay kung hindi, ako ang maperma sina. Oh, ano? No, hindi ako magperma. Kag hindi pwede nga intrahan mo kung anong plano ko sa kumpanya. Wala kasang labot dire. Oh, gin-off niyang cellphone niya. Wala na ako sang salig sa imo, Via. Wala na! Bye, Sai! Bye, Tin! Hapon ko sa bench. Diri ko hulaton si Daddy. Sinong gapasta-study nga daw ang sa bulaw? Relax! Ay, si Zia. Ari naman ho. Pagdulain naman ang barkada ya. Do mga grade 9 ini sila. Lagi ko madlok sa inyo. Hoy! Ikaw! Hindi ko siya pagsapakon. Agay! Kindukol mo ko? Ginaistorya ko ikaw? Pero wala ka nagapanapak? Dopiho ka? Wala akong makabati ang gitawag mo ngalan ko. Hoy, laan na batian ko. Di man hoy ang ngalan ko? Kadamo pa sa imo sang hambal, ha? Argay! Argay, animal ka! Kinteklon mo ko? Ano bang ginahulatin nyo, ha? Uyatin ninyo siya! Argay! Argay! Lahat amo na! Uyatin ninyo siya! Buyin ninyo ako! Uyatin ninyo siya! Animal ka! Kitang babo ako! Pinabaklit mo ako! Wala kang inatudla! Balion kong kamot mo! Hindi! Siren! Bahala ka damang kalapaos ka. Hindi ako magwa din sa kwarto ko. Apinan mo lang dayon si Zia. Si Zia ang nag-una-una sa hakon. Nagabalos lang ko. Ay! Sige na lang gani. Britanto na lang ka. Yes, me? May kinahanglan ka? Pistik ka? Shit! Aragay, pistik ka? Ang partang naigo ko. Kasakit sa kamot ko. Mami! Ano mo sa imo? Mami! Pistik ka? Maisog ka, ha? Malikaw ka pa, wala ka sa huya! Nga bala ka dato bang mo sa ako nakig ka? Kag nagasinggit ka? Hindi ako bungol, mi! Kag wala ako sa salang ginahimo! Kanina pwede nga maakig ka sa akon! Kung may dapat kid man niya makatilaw sa pagdisiplina mo, si Zia! Kag hindi ako! Cyril! Piste! Piste! Lano ka? Rodrigo, wala ka makabati sang ginhambal sang bata mo, ha? Nabatian ko kag nakita kong ginhimo mo. Ote! Tapos wala ka ginmagwa diri sa kwarto? Ginpabayaan mo nga sabton ako sang anak mo? Peste! Oh. Hindi ako pagtulo ka nga daw akon pasala, Rodrigo. Hindi ko madisiplina si Cyril kay ara ka nga nag-apin sa iya. Kagang malain, kay ginapakita mo pa kay Zia nga ginaapinan mo si Cyril! Wala ko ginapinan si Cyril. Nakita ko lang wala siya sang ginahimo nga sala. Si Zia ang disiplinahon mo. Kay kung ako madisiplina sa iya, makig ka. Pues, ikaw disiplina sa bata mo. Rodrigo? Na! Amo ina nga malayo ang buot ni Zia sa imo kay daw hindi mo siya bata. Hindi anak ang pagkabig mo sa iya, do iban nga tawo. O nga, ginatulo
Ipahulok mo lang ako sa subong sina, ha? Peste! Ano ba lang problema mo, ha? Ha, Rodrigo? Wala. Ikaw yung may problema, Via. Kung ano man ang nagkatabo kay Zia Subong, imo ina gusto. Imo ina problema. Hindi akon. May, Rodrigo! Sulod lang, Dad. Wala ka pa magtulog. Nagatuon pa ako, Dad. Para sa quiz bee. Akong representative sang eskwelahan eh. Wow. Wala ka gid manugid sa akon? Ano kay Deo? Wala ako sang tiyempo nga manugit eh. Kadamo sa nagagamo sa penser ko. Cyril. Pero Dad ang importante nga madaog ako, Dad. Ugaling ko na lang ina problema ang nagapagamo sa penser ko. That's my girl. Ginsakit ka ni mami mo? Tani eh. Ugaling, pagtampa niya kina sa akon, naglikaw ako. Ano pang kamot niya nagrekta sa puwerta? Amo pag ito nga puwerting kaakig niya. Kinahanglan, abti ka maglikaw. Yes, Dad. Siyempre, natunan ko na sa ginpa-enroll mo ako sa taekwondo. Nakatuon gid ako maglikaw sa kadasig sa kamot ni Mami Manampa. Amula ng himuon mo. Likawan mo ang kadasig sang kamot niya. Sige na. Magtulog ka na, ha? And by the way, sakon ka lang buwas magupod. Okay, Dad. Mwah. Good night. Good night, Sai. Sige. Magwa na ako diri. Nga ba lang ginakulbaan ako? Nga, Ay, itlog mo. Sinang Sylvia man, nakibot ka gidhaw. Kaina ka pa da? Wala lang dugay nang. Doon nakita ko nga, may ginbutang ka sa tiyan ni Sir Rodrigo na nga. Ano? Oo, Ano maging butang? Ha? Ano ay han ang ginbutang nga ato sang ila mayordoma? Hala ko lang yun! May ginaplano gid sila kay Rodrigo! Gritanay kita. Ate, Teresa Cantone! Sa mayo lang na kapagpamati. Kaya ko na. may visitor, dadali. Sige, sige. Amigo, amigo, sino mo griton? May magrito? Sige na, amigo. Oh, sige na. Sino ang mag-greet una? Si Seguro mag-griton na. Sino yung name? What is your name, sir? Sir Ricky. Sige. What do you want to share sa aton nga drama? Thank you so much IFM for giving us the opportunity to experience the old medium which is the radio broadcasting. Di may Thank griton ka, you. sir. Sino mo griton, sir? Mga students and teachers of St. John's Institute. Ano nga kruan, sir? Ano nga class? Grade 9. Grade 9 na section. Section, there are 3, grade 7. Grade 7, tatlo, Saint Sebastian, Saint Thomas More, and Ignatius. Thank you so much, sir, and welcome diri. Sa subject dapat is broadcasting because we want to Experience. nang we let them feel kung ang ginatawag na radio broadcasting. Because nowadays, students are not really into radio anymore. So, podcasting na and then internet. So, we want to let them experience how radio play should be done. Kung anong ginapamatian sa inyo nga mga gagikanan sa una, Yes. gusto namon mabatsagan man ninyo kung ano sila ka-happy, kung anong bato nila sa radyo, sa drama especially. Yan eh. Kaga Thank you so kami much. diri sa RMN, ginapadayon namon ang kultura nga nandan sa negosanon. Medyo naman wala ko gamay Naman wala. Sige, welcome, Gid. Thank you so much. Thank you so much. Oh, sige. Salamat.